technology. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes na kita. Setyembre 19, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikatatlo na kita nga Lunes sa ikasyam nga bulan, no? Karon iyang nga tuig. Kadasig lamang sa aton sining nga tiempo, bayaran na gid lamang 97 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Paskwa. Aksyon Hotline. May 104 man kadlaw nabilin bago mawagtang no, matapos ang tuig 2022. Daw ginahunos lang inadlaw ba? Aksyon Hotline. Nagligad to triple digit pati subong double digit and 97 days na lang ang nabilin. Aksyon Hotline. Iwat naton nga ginaabi-abi ang mga kaaksyuntang nga nagamonitor na via online kag subong man sa on-air. Mga nagamonitor sa bilog nga Region 6. Kumusta kamo? No, taga Isla de Sampanay sa Iloilo, Guimaras, dira sa probinsya sang Negros Oriental. May mga lugar nga ti klaro ang aton sining nga signal. Salamat gidra no sa inyo sining nga pagtutok sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Diriman sa syudad sa Bacolod at salamat gid sa inyo man pagmonitor ang mga online naton nga mga viewers, mga supporters, mga listeners. Thank you so much sa inyo padayon nga pagsakdag. Ang nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor via online. Nami pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, no? Pwede nyo da like kag ma-share kag magpadala sang inyong mga mensahe bilang consolation ta sa aton sini nga pagpangalagad. May baluan tablang ara kamo dira nagatuto. Aksyon Hotline. Ayos, Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Abi ko kay ina kun magatupa pang ulan kay do ka galum gid sang aga pagbugtaw naton, pero at least finally nagpakita si Haring Adlaw. No mo malang na ang pinaka-importante kapin pagid ko may estudyante ka, no, ang mga estudyante nga aga pa nagabugtaw kag magpadulong sa eskwelahan, kabalo ka kon nagaulan-ulan kag medyo malayo ang imo i-travel, baw perti ko na problema gina sa mga students kapin pagid sa mga far-flung areas nga ang paglakbay nila medyo malawig-lawig pa bag-o kaabot sa ilang mga bulutuan. Aksyon Hotline. Bilib gid kuya sa mga kabataan nga muna may determinasyon nga magka-eskwela, nga bisan anong pa ang kabudlayan nga ila sini nga gina-eksperyensya sa pagpadulong sa ilang mga schools nga paninguha gihapon, no? Kag amo ni mga tao kung kaisa nga naging successful sa ila pag-eskwela, oportunidad lang no? Ang kulang kabalo ka naman diri sa Pilipinas tuman kamahal sang pag-eskwela kapin pagid sa mga pribado nga mga bulutuan. Aksyon Hotline. Galing lately bangod sa problema balang nagjutay ang mga estudyante matapos nga nag-igo ang COVID-19. Oy, pila ka mabulutuan sa pribado ang nagkalasira. Aksyon Hotline. Nagdesisyon nga magpanira kay tiway naman sila mga estudyante. Wala naman sa nagpa-enroll sa ila. O, sino paabi magkasustener sina nga dira mo ginakuha ang sweldo sang imo mga manunudlo, no, para nga magsigi man ang klase sang imo bulutuan, no, expenses and all. Budlayan no, kung ikaw ang nagapanag-iya sang bulutuan nga pribado. Aksyon Hotline.
Anong mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon yang nga aga? Oy, grabe no, nagligan nga adlaw to may nag-resign naman liwat nga official sa idalom sang Marcos administration pero ginklaro dito ni Attorney Vic Rodriguez nga daw hindi gid man siya mag-resign totally sa Marcos administration. Ang pag-uyat lang sa isa ka posisyon tong bayaan niya pero do siya gyapon ang magapamuno bilang Chief of Staff ni President BBM, no? Ti iyan iya rason na iya man na iya kinamatarong kag kunano pag ginamadalom nga rason sini ti amo nang way ta pa mahibaloan. Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita diri sa lokal? Rami-ramihon ko lang ni Haka ang tiemputa daw ginahunos lang. Ariho, maki-update kita in a short while kay Akson Alvin Graba. Ining parte sa gintiro patay blaan ay preso siya, nakagwa sa prisuhan, tapos do pilap lang bulan ay gintiro, nagligad nga gabi dira sa Barangay 3. Ano ang latest update sini? Mayara sang investigation sang kapulisan nga nagkuha latest si Akson Alvin Graba. Hotline. Anong investigation sa mga otoridad angot sining nagluntad nga krimen? Ano pa? Ari ang balita ho, kay i-check ko ni karon sa LTFRB kay may nakita ko dire nga aplitihan sa mga modernized jeep. Nga dutuman naman ni kadalag ko isang aplete kay ari ho, ang nagabiyahe Bata to Libertad, ambot ko na muna ginman ang ginasukot. Kung sa 18th Street ka from Bata, 13 pesos. Kung sa Provincial Capital, do 14, do amo na nang ipatuman nila. Pero kung dito ka sa UNR, 21 pesos na, kag kung sa Land Bank of the Philippines, na sa Libertad, 22. Uy, silingkot-ikon mag-amo ni Purtik mahal within Bacolod City ka amplitihan. Ambot ang mga modernized jeep, kung mayara na sa sumag na ruta, kay tilayo-layo pag ng sumag, punta tay-tay mo. Hotline. Kag saan ugi dapat ni sila mag-aumpisa, i-check na karon sa LTFRB once and for all para maklaruhan kita. Balaki ng lanon pa kay na-interview ni Action Boy Duran, isa sa mga opisyal sang grupo sang transport sector in the person ni Sir Villanueva, nagapamuno sa Stone, chairman nila. Ti siling nga hulaton namon anaya, ti galing mga kwan ini, traditional jeep. Nya ulaton namon anaya ang matrix nga igapagwa sang LTFRB. Hotline. O ining matrix amo na siya ang imo balasihan, ipagkit mo sa likod da sang imo pulungkuan o kung sa driver's seat nga makita sang tawo, inablang sa sulod sang jeep nga madasing makitaan sa mga pasahero agod makambal sila okay amo gid man na subong gina-authorize amo na gid man na dapat galing balay ranta, no? Ti kun kay isa matrix ni ang ginalantaw sang tawo mo. Hotline. Ti saan gid sila dapat mag-umpisa panukot sini. To may balita man nga may rollback. Ti galing hindi man iya kabalo ka mag-implement ka sa increase sa plitihan, why nagakaulugan nga kung may ara sang adjustment sa presyo sa petroleum products outright untaton mo man mo, no? O kung baguhon mo man ang plitihan, hindi na iya. Kaya dapat may order naman ang liwat halin sa LTFRB. Ay, berte. So, ari pagin. No, i-check tani karon. Good news iya para sa mga nagarenta dira sa Manukan Country kay plano ni Councilor Celia Flor nga ti ayon ni sa kay Mayor Albi Benitez ang ilang appeal nga kung pwede i-extend until December ang ila sini nga pagbayad kag ultimatum sa ila pagsettle sa mga account tira. I-check na karon kay do nagtaas ang porsyento kung nagligad to do. Why chance subong ko do nag 60% na. Kay nakita sang alkalde nga daw mayuman ang ila sini kooperasyon kag compliance nagbalayad, no? Do mga 2 million almost ang inbayad nila mo. Umpisa nga nag-istorya ang city sining nga mga nagaokupar dira sa Manukan Country. Hotline. Mo gina, hindi man pwede manegosyo kay imo ya tapos way kay imo may obligasyon kay ni pagbayaran. No, hindi naman iya amo. Do ka baho na sila magamo na iya. Hotline.
Agiban pagid karon nga mga crime stories, damo mga crime stories nga aton sininog follow up. No, dira sa bago do nag-uso sumong hulda palay daw, mga panel naman ang subject sa mga operation. Ti amo ni kung kaisa may kulukwarta ka may baluan ka o kung nagatrabaho ka man lang sa isa ka kompanya nga nagapang-deliver kang nagakolekta sang money, baw medyo halong gid kay ang tawo mangita lang oportunidad kapin pang lawless elements kag basi kung ikaw ang matsambahan. Hotline. Kagiban pagid nga mga crime stories karon mga update ato ni natutukan diri tanan sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Diri sa Lunes ka presentation September 19, 2022. Now, ratsa dahon ko na lang gilayon kay para nga matsyempuan ko karon ang iban nga topiko si Action Alvin Graba lang unahon ta Action Hens. Ining parti iya sa update sa investigation sa kapulisan angot sa kaso nga pagtiro patay. Saan ay preso dira sa Barangay 3? Ano gid ang latest subong investigation nga natipon sang mga authorities nga nasakupan sang sining nga lugar? No, ano gid naman dalong motibo ang pag-intindi ko initially sa pag-istoryanay namon ni Action Alvin kay ina siling niya daw kwan inilan si Hanay. Abi ko gani ko nakaagi ka presyo kung kaisa daw bag-o ka man pero nevertheless hindi man ta ka-judge ni sa tawo mo. Basi may lain man mga motibo blas pagpatay siya. Hotline. Ibaloon na to nag-una nga ratsada sang report gikan sa patrol at sa Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Patrol reports. Action Alvin. Alas 8:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga mensahe nyo karon dugay aton gininatamdon aton ginina nga hatagan sang nagakaigo nga pagbasa ho. Basta hindi lang tanan-tanan nga mensahe kapin pa mga malawig bla kay kung kaisa partikalawig sang ginapadala nyo nga mensahe. Action Alvin? Yes, Action Art, arana, aton nga communication. Anyway, Action Art, lansihanay sa partihanay, no? Sa mga items nga ginapamaligya. Amo ini ang isa sa mga nakita nga motibo sa mga kapulisan sa Police Station number 2 nga agin patay kagabi sa Dalan Gatuslaw sa Purok Nangka, Barangay 3, diri sa Sibit sa Bacolod, ining biktima nga si Raymond Apelyedo. 29 anyos, residente sang Purok Tilapia, the same gihapon Action Art nga barangay. Now, sa initial diri nga pangusisa ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 2, meaning si Apelido Action Art ang nagaobra bilang nagabay in balas ang cellular phone, pero may record ni siya sa station number 2 bilang kawatan kag karnaper. Now, suno kay Pastrana, antes nga ginluthang ang ining biktima, ginaligar nga ginsugat pa ni siya sang isa ka lalaki sa iya mismo nga puluyan dira sa Purok Tilapia, ginsakay sa motorsiklo rekta sa isa pa ka lalaki nga ginkilala kay alias Clintoy nga nagahulat sa Dalan Gatuslaw along Purok ng Kagyapon Action Art sa diin base sa pahayag man ni Pastrana, may pagbinaisay o pagbaisay abi nga natabo between kay alias Clintoy kag diri Action Art nga ginduthang ang biktima. Diin ginbiling nga nagahamyangon sa kilid sang dalan along Gatuslaw ang ining biktima sa diin ang initial, no, nga na-recover sang mga kapulisan 21. Grabe ba? 21 ka empty shell sang 9mm kag tatlo pa ka slug sang unidentified cartridge just Action Art. Pero as to the initial motive suno kay Pastrana, ang nakita nila lansihanay gid mo sa sharing bala sa mga sold items kag posible suno sa iya nga ginplanuhan ang pagpatay diri kay sa biktima nga si Raymond Apelyedo. Bali 21, 9mm lang ning kwan, kabasiyo ang na-recover, 21 na? 21, yun pa araka, gidlutang Action Art kung taon mo? Ting isa ka magazine, meaning kapila mag-change magazine ang suspect?
pamangkot naton action art kung bala pila ang suspect. So suno sa iya hindi na mahimo isang isa ka tawo, more or less mga 2 or more Grabe. ang suspect kaga posible armado sang amo mga man nga armas sa lutang action na art kag diri nga na recover ining mga 21. So most probably base duha o kung tatlo ka armas panggigamit action art. Kag ti magamo na per tingalinok panay na iya, makumo 21. Makon mo na ya pa arak gid ni lupok ya. Bisan single lang na to. Kung Glock 40 siya may ara na sa iyakwan mo. Automatic kag semi-automatic yung Glock 40. Pero Ang 9mm din ko na familiar sang kwan niya. Ang budlay kayong ato ni 9mm nang imo ya. Ha? 9mm ni nga to. Kag is 26. Kag S26, no? Ti budlay na. Nga mabudlay ni pero ariya kay klaro. Pero dapat aksyon Alvin ang pamilya ni ano yang palayag sa pamilya because data may baluan na no. Subong hindi ta naman ni pamangkot kay tinabruan patay ning biktimo. Paano pa ni siya mag-explicar kung matuod ning mga akusasyon batok sa iya kung mga alegasyon kag ang motibo kay tiway na, hindi na naton mapamatian siya kay ginpatay siya mo. Correct, sakto na aksyon na art. Actually kagabi naka-istorya man naton aksyon na art ang isa ako nang iya sining live-in partner sa Facebook live naton kag of course report naton ng aksyon na dyan ang pahayag diri sang iya sining live-in partner kagabi nga pagpakigangot man naton ginpahayag sining mabuot ang iya sining live-in partner. Okay. Sunod siya wala man kuno kontra pero kibot lang siya kagabi nga ginpatawagin saya nga naluthangan o kung ginduthang ka ginpatay ang iya sining live-in partner. Actually istorya ta kagabi si John Garcia mo. John Garcia, babae ni Action Art, 25 anyos. Kaya siya man mismo kagabi ang nagpahayag nga ginsugat siya kagabi sang isa ka lalaki nga may tato kag ginpatawag siya Action Art ni alias Clintoy bal Action Art kag diriya nga nagpadulong dito sa lugar from Purok Tilapia direkta sa Purok ng ka-action. Dining mga napuruhan gid ang mga pilas siya be. Pertiguro ay no tanan nga party siyang lawas siya kung mag-21 to dito nagkalatupa man may ara sa ulo, may lawas ay no. Correct action na art actually naglalain-laing party nga sang iya sining lawas ang munang pilas pero isunod diri kay Pastrana Action Art ila pa ipaidalom karon nga adlaw sa post-mortem examination ang bangkay sang biktima to si kung pila gid ang igo sa lawas sang biktima nga gintunaan man sang iya sining kamatayon. Ang lugar gani gid to be exact na inang mga landmark kalapit tablangay ng ano damo na da pamalay, why mas bakanting nga luti o bakanting nga dalan ano man? Dumdum mo to Action Art kung ga-cover ka sa baha sa Bacolod. Kung malabay ka sa barangay o kung sa Dalan Gatuslaw, may kwanda ang likod sina Abis 2. Abis 2? Abis 2 kagang kilid pa diriya nga may nakabutang man diriya nga arko nga welcome to Purok Nangka. Action Art dara exactly na tabo ang ining insidente. So kung di Gatuslaw no bali barangay 4 agyan mo primero. Yes sir, sakto na. Dason pag-abot nila sa may likod sa Abis, daw dra man ang balay ni Kap Bobby Asan? Yes, Unhan Jutay Action na Art. Unhan Jutay. Okay. Unhan Jutay sa lugar sang insidente. Dara ang balay ni Kapitan Babasan. Babasan, no? Pero kung nakita na actually miguhay kami na ni Ryan, nablos siya kung pakaisa ni Kap. Kita na ako nagakuha sa mga kuwan ko mo, paubra sa mga nest box. Okay, oo. Unhanda Action na Art ang kay Kapitan Babasan. Pero kung pangita siya kagabi. Di ko na mo tawo, damo gali pa malay na dai. Yes sir, sakto na Action na Art. Ang kilid, kung facing ka, kung halimbawa halin ka Barangay 4, facing towards north ka, sa tuo mo, amo ni ang pader sang Abis. Sa wala naman, may pader pagyapon nga ginapanag-iyahan sang isa man ka po kuanda basta may puloy anda Action na Art. Malapit lagi sa may arko. Diri yan napahamtang Action Art sa may wala dampi kung
kung gaatubang ka sa north sa wala dampi sa kilid sang pader nga diri nagahamyangon ang bangkay ni Apelyido Action. Di lapit-lapit lang sa police station to eh. Lapit lang gid yung aksyon na Pag rekta mo, liko ka daw, siguro mga way gani guro kalabot to nga as kilometro, wala. yes, aksyon na art hindi giniya kalapot sa tunga Grabe sa nga kilometro isog man sa from lugar ng manupatay, no? insidente. Grabe nga Oo. isog, kagat sining mga naghimo sa krimen. Gani man, sakto na aksyon na art. That is why nga gilayon nga ginpadulungan sang mga kapulisan sa idalo mo naman sa police station number 2 sang natabo ang ini nga insidente. But sad to say, kay napatay gani siya. Aksyon na art kung Okay. bakit man sa pilas sa iya sining nga kalawasan. Mhm. Ari ang pahayag ni Lieutenant Jonito Pastrana. Nakita ta, nasapuan ta ang bangkay nagakulubon dira nga may nagalinapta na nga mga basiyo sang pusil. Sa initial ta nga paglantaw, more or less daw mga 21 ka empty shell kag may 3 ka bilog nga slug. Mostly daw 9 mm. Allegedly may kuan isa may duwa ni sa kalibren. Ang isa ginbayaan niya na may bata to siya. Tapos ang isa ya subong nga ginapuyuan diri sa may prok nangka. Noted din sa aton nga police station. In fact, mayari kita sinisang record sa iya last 2 months ago. Nakuha ni sa sang CCTV. Ging karnap yan yung motor dira sa may rolling hills. It so happen nga na-recover tang motor. Ang biktima galing hindi na bala magpagamo. Once mabalik ng motor, wala nagpasaka kaso. Aside sini nga kaso ng pagpangawat, is there any other records sa inyo? Aman sir, pangawat, snatching, kag involved man sa runner-runner man sang droga. Pero noted lang ni saya namon nakita kay every time nga mag-conduct kita sa investigation sa mga cases ang kinawatay, nagagawa gini dayon ang ngalan niya. Ano ang angle nga nakita natin sa Ang anggulo sa buong ginalantaw ta, amo to da unsihanay sa partidahay sa mga items siguro nga banalagyanay. items means Items nga mga ginapang kuha nila, pangwa. Nagangkas siya sa motor, pagkatapos diri naglinalisanay sila. It is understood nga sigurado may nagahulat pagiguro nga ibang nga tao diri. Magaling kaya ang area hindi ta ma-identify kung pila kabilog kay wall sa piyak, pader man sa piyak so wala tao alagyan lang gid. Nung paglantaw niya, sir, gintanuhan ang pagpatay sa iyo. Gin set up siya. Base sa panaysayon mismo sang iyang alibin partner. Nga nagupod siya. Aksyon na art ang kabangkit lamang sa pahayag diri ni Pastrana. Yes, So- di kung kilala yato nga alangan ni siya magupod, nga way siya gali kabalo may gahulat to abi kunano, inaya mga analysis talang Action Alvin. Correct action na art. Amo pa lang ng analysis initial sang mga kapulisan. Base karon action na art kay ang plano naman ni Police Lieutenant Jonito Pastrana Okay. and of course magpadulong liwat sa lugar sang insidente to check kung bala may mga CCTV. Pakay kagabi pagpadulong naton dito. Dulom ang lugar action art only ang nagapasiga lamang ining headlights ang backup 2 kag ang iban pa action na art nga para makitaan taman ang lugar kag and of course makitaan ato balang mga bala nga galalaptak sa dalan especially ini mga empty shells. Ang isa pa gidayon ko sa imo basi ma-follow up mo sa ato balang may ginpugutan magli nga nasapuan sa Talisay. Yes, action na art. Actually, nagpakig-angot man kita kahapon nga adlaw sa syudad sang Talisay, action na art sa diin gin-confirm diri no ni Police Lieutenant Salazar nga ang nakilala gid no ang biktima paagi man sa identification nga personal nga ginpadulungan sa mga kapulisan upod ang Iloy sining biktima nga si Alma Demet. Nautod siya o Action Alvin? Dahil lang. No, kay parte man niyo, dasun do ginaangot man ni dumduman yung nga may commercial sex worker tunga na sa puan patay man dara sa alihis. Na do ginaangot ni siya, idalas-dason ko lang ni Biki Action Alvin kay do na miss ko ni kahapon, do ay ko ni makuha. Action Alvin? Yes, action na art no. Sunod diri kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Ang biktima positibo mismo nga ginakilala sang iya sininga Iloy kag iniging kilala kay Mario Demetrio.
48 anyos kag nagatiner sa Purok Sigay, Magsungay, Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod. Now sunod diri kay Salazar Action na Art mga 2:30 sang hapon iniya sa pagpakigangot man sa mga kapulisan sa pamilya sining biktima kag positibo gid mismo nga gina-confirmar ni Anita Demetrio nga iya gid niya bata ang ining napatay Action Art. Now, as to the initial, base sa pahayag diri ni Salazar Action Art, suno sa iya nga ang ining biktima ginaligar bugaw kag kuan siya ga baligya Action Art sang mga iban pa nga mga parte sang salakyan kung ari ka diri sa may area sa may Luzuriaga bala kunti ari kalabanan da Action Art mga kwanda mga scrap may ara manda baligya gid mismo no sang Sa Luzuriaga hindi na kay scrap ang damo na yung mga parts ng salakyan. Yes, Action Art no Action ari Action Art ang pahayag ni Police Lieutenant Salazar. Na-identify na po yung ating biktima at nakuha po natin yung kanyang pangalan. Ang totoong pangalan niya po ay si Mario Demetrio E. Patricio, 48 years old, male, single, and resident of Purok Sigay, Magsungay, Barangay Singgang, Bacolod City po, sir. Oo. Sir, paano po ninyo na-identify ito? Sino po na-identify sa kanya, sir? Yung mother niya po, sir, nung umaga, na nakita nila sa Facebook, nag-viral sa Facebook regarding dun sa natagpuang bangkay, dun sa kagabi nga. Pinuntahan nila dun sa ibinigay natin na pangalan ng punerarya na nasa Bacolod. And doon po, sir, na-confirm po nila yung bangkay na kamag-anak po nila. So, sir, ito po yung basis confirmation. Ngayon po, meron na po ba kayong nakikita at initial background itong napatay na si Mario Demetrio? Sir, initial lang po. Yung biktima po na si Mario Demetrio ay single po ito at ang trabaho niya po is hindi regular, pa strike lang din po ito siya. Nagbebenta po siya ng mga piyesa, yung mga sirang piyesa, then parang scrap na po na matatawag, yun lang po yung ginagakitaan niya. And isa sa mga information din po na natatanggap natin na nagiging bugaw po siya or pimp sa may Golden Field. Action Art klaro, confirmation no. Daw Klaro. ang ginabaligya ay gali din ng mga kwan bala, daw mga replacement na lang guro ng mga parts Oo, kay kalabanan sa mga replacement parts, Action Art, mga second hand bala. Oo, nga tigi mga siya to parts. dara sa spare parts mo na, sa mga spare parts sa mga kwan mo na mabakal mo makita mo. Oo, kay kung Sa mga scrapan nga mga ginapambakal na bala niya, abi di ay daw lang taon ta na ang ginbakal mo kay do magamit para replacement to. na sakto na Action na Nan. at iniya mayo pa ni diri han ibutang tani kay amuning scrapan o scrapan nga shop kaga Okay. Action na Art kay kung may mangita Yabi, no? siguro tudlo gid Action na Art. So amo na ang sining nga obra sang sining napatay man Action Art nga si Demetrio pero ongoing pa ang investigation sang mga kapulisan kay this time Action Art magapakig-angot man ang mga kapulisan sang Talisay City Police Station sa mga kapulisan sa station number 8 mala naka pa-record man ang biktima o rather ang pamilya sang biktima sa police station number 8 granting nga ang biktima allegedly na dula pila ka oras after pagtilar niya sa balay sa Purok Sigay. And of course pasi may kunti Action Art allegedly bugaw. So most probably bala i-check taman sa police station number 7 dumutong napatay Gani? isa ka commercial sex worker. Mo gani kay do mo na nagwa ang balita nga do may connection ni sa kaso to.
i-check ta ni Action Art sa police station number 7 kay Police Captain Elmer Bonilla if matuod ni kung basi ari ni ang ining napatay basi ara sa ila sining pangalan Action Art at least para man makahatag kasanagan sa sining kaso pagpatay man sa isa ka commercial sex worker. Sa aton sa Sorto gani may tiniruhay mas kabangkalan gali nagluntad to. Oh, gali no. Sa Galing do sa Pangkalan, tampalon ni siya no. Oo. Ang tampalon din gani na siya diri sa may magbalyo o punta. Hindi na Action na Art ang tampalon maagi ka sa suned ko. Sunid ko. Oo, rekta ka tampalon. Maamuning alagyan. Okay. May ari man Action Art kung rektahon mo, tapi na siya mo. Barangay Tapi sa highway, National May lusot Highway. na siya patapi. Oo, kay may lusot niya pa tapi. Sa ulado mo Labot ka gani balikutok mga tapi lang. Oo, amo nang ginahimo ta sa una mga proklamasyon mo. Lusog, kapatid. Gani. Tutulan gani ni Rex Cantong ang kwan. Di Action Rex ang ano. Amo. Tubla. Oo. Yeah. Report sa patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Action Alvin Grava. Duwa ini ka magkaso si parado nga mag-cases again check naton sa iya. Subong do ka simple na lang Lapit sa police station, ginakumit ang crime. Magamo niya nga abilidad kagkaisog sang tawo, hindi na niya mabangbang. Nga pila lang ang distansya sa police station number 2. Oh my gosh, kayo mo madra mo lutangon. Hindi lang niya kaisa. Hindi lang niya isa kalupok. Mag-21. Basiyo ang nakuha to. Kag may harapan na unidentified nga calibre sa armas. Meaning, hindi lang isa gurugimo ka krimen Hindi kakita gali na buto tong lupok to. Siyempre, maalarma ang pulis. Dasig sila man nagpalagyo nga way sila dakpan sa otoridad, no? Hotline. Tilan tawon ta, kung anong latest sini sa insidente. Plus ito na sa Puan Estalisay nga na-identify na, mayangot ba lang ni siya? Basi kung lain man niya nga kaso naman, no? Galing kay do perting kaking man nga gimpugutan to siya ka ulo man. Hotline. Kag pinapagid ka mga developing stories sa mga crime incidents nga nagluntad sa palibot sang probinsya tutukan lang sa naglain-lain nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Alas 8:41 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa nagyutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basit ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Isang pigado lang ka mo ka. Hindi
ninyo underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts.
Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa Or Emang daw nagkuansin mo daw nagpadangat ni sa kay Mayor Albi sa mga sang request angot iya sa mga cases nga na record. No, kung parte sa naglalain ang tiyan, kung may mga residente nga naglain ang tiyan, diri sa palibot sang city, bangod sa halin sa mga nagakuan bala sang produce bala, nagaprocess ang tubig, bala, ini mga drinking water. Tido mo na siya ang isa sa mga abot si saon siguro ni sang City Health, no?
kay parang nga mabalaan tani once and for all kay ti kabudlay sina kundi nga ma-areas ni. Kabalo ka subong ang tawo tutuod lang nagdugang gasto ta mo gabayad ta tuod sa Basiwa Prime Water. Pero hindi man niya potable water mo, hindi tayo mainom sa tutuod lang. Bisan ginahambal dira sang ginahambal sa Basiwa kag Prime Water nga at least nga tingwaan la solve ini nga problema mapatinaw magkuntani bla ang tubig. Pero kung mag-amo niya sitwasyon nga subong kulor tsaa kun aga pa, no? Kay supply hindi pagid man mayo, ginahulat pa gani nga mahatag iya sang makuan pa no makakuha pa kita sang supply from Murcia no maamo na bla. Ti gusto tay baluon subong kay ti may luwas sa dengue, may mga cholera report pa ti may email sa akong actually si Dr. Grace Tan. Galing hindi ko pa ma-open, no? Pero cholera report, amo ni ang subject matter, no? Gusto ko ni baloon kung ano exactly ini kay kung wala giman si Councilor M. Ang Liog, ason Eden, kay gusto ko ni baloon kay daw si Councilor M. Ang daw nag-request na ni parang i-check ang mga reports nga daw ginabakal sa mga ano tawag refilling station na sa no inang mga naga-process refilling station no inang mga water refilling station bla do mo na siyang problema ti gusto hibaloon ini kay may mga reports do nakadangat ni bla kay Councilor M. Ang ti kabalo kay kayang lawas mo di ang maapektuhan. No, kung maggaburantoy ka, sorry, siya nagkakaon dira. Kung maglain ka ng sulok-sulok kag busong mo, sini kung ni mano ka, be. Marilyn Sonio Diaz, Peter M. Diz, araman si Lucel P. Pirartilia. Morning lang sa inyo da, Eduardo Solinap, kagnes Titong Rodiro, kag Rodina Tiano Turato, Homer Francis, kag Marlon, Morning Man, Leo Talaban, kag Mark Dagingding. Sir Leo Talaban, thank you gida. May request sa friend request to sir hindi nagikukabaton 5,000 naging nga friend. I-check ko ni kay Councilor M. Angho kay ano ni mga refilling station nga daw naglalain ng busong kuno sa pila ka ang ilat tiyan dok may arigin padala sa ako si Doktan di ko pagaling ma-open ang documents bla. Do kay may mga cholera report ini si Dr. Tano. Basi siling ko angot ni siya kay Councilor M. Ang to nagligad bala. Nga gindalaman ng issue nga itong mga refilling station. Ini water refilling station. Online sa hotline. Online sa hotline. I-check ko lang ha. Ari sa aton nga linya is Councilor M. Ang Councilor, may aga sa imo ma'am? May aga. Yes. May aga sa tanan nga nagapamati. Ba, medyo lawig-lawig man way ta kay istoryanay ba? Yes. Oo, siling ko doon nahidlaw ko sang tingog ni Councilor M nga sa una to party COVID do halos na adlaw kita nag-update. Oh, ma'am, ano ni man kay do nagligad do may request ka bala kag daw sa imo ni gindangop. May ginpadala actually sa akon si Dr. Tan galing hindi ko pa ma-open ang documents niya particular siling ko ba si may kang tanan ni siya tong mga refilling station nga daw gin pangayuan bulig si imo. Actually, I find a resolution. Yes. Na ipacheck ang aton mga water filling station. Kaya medyo damo sang nagapalabot sa mga reklamo sa aton na may mga water refilling stations na hindi potable ang ila tubig nga ginasupply. Uy. So, amo nang aton nga gin-file nga resolution requesting our city health nga i-check gid ang potability no kag ipa-inspect ang mga water filling stations naton. So hindi lang ni gali specific or may identify nga mga refilling water refilling stations kundi tanan na lang kabilugan. Yes, correct. Oo, kag kay ang pag-intindi ko hindi ka man ma-issuean permit nga mag-operate ka kung di mo mag-comply o kung di mo makompleto ang requirements kapin pagid ang pagpatigayon sa water testing mo sa imo nga lugar bala ma'am no? Correct.
Yes, may mga requirements na kung mag-apply ka for permit kag accreditation. However, may mga iban nga overtime kay may kung may water refilling station ka, siyempre mga filtro kinanglan gina-update man na kag ginakambyuan. Okay. Kag may mga inspection gina sa may periodic inspection na supposed to be. So base ang iban bala nag-remiss na sa mga nga mga proseso kag ang nagagwa nga mga ginasupply nga tubig, ginabaligya nga tubig nga that are being passed off as supposedly processed distilled water or purified water. Hindi na siya purified as it should be. So damo sa mga complaints nga nagalabot sa aton and gipakamayot nga to remind our City Health Office na i-inspect na ang mga inisyang mga water refilling stations. Pero may mga cases kinban nga ginbasihan sa resolution mo ni nga do naglalain ang pamatsyag nila because sang pagbakal nila sang tubig sa mga refilling station, ma'am? Well, hindi man na sila, they don't submit complaints flippantly, no? Okay. Kag hindi lang isa, hindi lang duha before we file the resolution. So, hindi ta napagulaton nga may ara pa sang mas madamo pagid nga mga cases before we act on it and before some mas serious pagid nga mga effects antes kita mag-act on it. So, mas mayo gid nga sa subong pa lang. I-update na lang ang mga pag-inspect at pag-test. Kaya ang testing kay inspection is actually part ng regular process na dapat na mag-renew ang aton ng mga water refilling stations sa ilang mga permits. Okay. Sa renewal, may ginasubmit man na sila tani nga mga tests kag at the same time may mga inspection ang ginahimo. So, probably base ang iban sa kadamuon na or tungod nga may mga previous permit base wala na gina-inspect kag hindi na bala up to standard ang supposed to be kina-deliver nila ang output sang ilang mga water refilling machines. So anyway, ga-expect kita nga maaktuhan ini kag may report no nga masubmit sa ulihi ang City Health Councilor. Yes, that's amo nang gina-expect naton nga makabaton kita sang report and hopefully nga ang findings makabulig sa aton ma-correct kung may ara manggid nga mga violations kag ang mga naga-repeat sang violations nga matagaan man sang sanctions para ma-discourage ang iban. Gani siling ko basi bala during that time to nagligan nga pag-igo sang pandemic basi nasira lang ilang water refilling stations. Tapos lately basing ibuksan na lang ni why balagin pangkayo ang ila mga masinda kaga kung ano man nagasala sa tubig sa pagprocess basi amo man bala mamaw. Yes, kag ang mga filters na dapat ginailisan siya on a regular basis. So base bala ko nang iban wala hindi na bala ang mga hinambal ko hindi na up to standard ang supposed to be nga required standard wala gina-observe. So dapat balikan ta lang kag i-inspect ang ining mga water refilling stations ini to make sure nga safe ang tubig nga gina-supply sa aton sa mga customers nila. By the way, ma'am, kumusta sumo sa council da? Kag silang ko doon nagtulutaw ay sumunto hindi busy ka kay iti ang da isa lang man ang committee ginuyatan mo. Well, actually, ang aton role sa City Council, wala man kita nagadepende sa aton nga committee lang ang ginahimo ta hindi lang ang sa committee ta. No, as you can see, I am sure you can come across ang mga ordinances kag resolutions nga gina-author naton dira. Mostly di magani aton committee. So we try as much as possible kung ano makita naton nga makabulig kag kinanglanon sa aton mga pumuluyo. Whether ara sa committee ta or hindi, ginatingwaan ta gid nga mahimo. Sige. Good luck na sa imo, ma'am, and salamat gid no sa time ginatag karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Thank you, Ged. Action Arts. Madamo man yung salamat sa time yung ginatag sa akon. Action
Councilor M. Ang, no, siya din duso no sang resolution kag tilang taon tani actually ariho may na open ko bag-ulang gid ang ginpadala ni Dr. Grace Tan case report cholera as case of RRG Maninabutang 37 female of Purok Laurel, Barangay Bansilingan was admitted at Corazon Locsin September 9, 2022 for watery stools. Timeline of events, September 3, had a party at home, self-prepared some foods like spaghetti, muffins, nilaga, damo pa iban. May lechon pa. Oh. More than 10 packs ang nagkaon. September 4, reheated the food, gininit pala, but only patient consumed those. Sino na? Dr. Grace Tan? Mayo kay Ari si Doc. Okay, parang matagan kita balagid background. Do kinabaton ko talingin email ni Doc Tan eh. I-check ko na lang ni siya. Para masanagan kita bala. Joining us this morning sa aton nga pagpangalagad live diri sa Action Hotline is Dr. Grace Tan. Doc, how are you? Good morning sa Action Art. Hello sir, good morning sa inyo kag sa inyo mga listeners po. Salamat gid Doc sa time ha kay siling ko daw na inibilang party sa cholera nga incident o kon reported nga mga case sa Bacolod. Anong latest kag updates ni Doc? Latest update to the patient. The patient is well na. Meaning recovered na siya. At so far sa area nila, wala naman sa may other na nag-manifest ng same symptoms. So, Okay. continuous ang aton monitoring kami. Aha. At least ang good news, naka-recover na siya kag naway na problema. Amo ning taga Mansilingan. Taga Bacolod. Ito taga Bacolod, sir? Taga Bacolod. Anyway, Doc, bali do may ara to resolution last time si Councilor M nga mga water refilling station do ginapa-check ya. Nasugdan na ni Doc sang CHO? Ang water refilling station, sir, are being monitored continuously. Galing kasi gambal mo na silang on process ang nila mga permit. Pero we will be checking on them every now and then, gid gihapon. Para nga ma-check akon damo, gid wala sa comply. So, should there be non-compliance on their part, we will push with the council, siguro sir, na i-regulate, gid, diba ka na-start gid siya from the barangay, gid jabi mo. So, they have to monitor gid, kag ita-intensify gid nila, kag if ever wala gid permit, pero for this particular period, or wala monitoring, i-kuha na lang gid nila. Okay. Together with the recommendation ni CHO, i-recommend for closure. Uy, okay no. Sige. Anyway, ma-monitor ay update na namon in the coming days. Pero dinggid Doc, ang pinaka-latest nga record daw September 3 pa no? Yes sir. Amo pa to gihapon sir, wala pa wala pa ko bag-o pa gid. Sige. Doc, salamat gid for the time ginatag karon nga aga halong kamo dira tanan sa City Health Office. Sige sir. Thank you sir. Salamat. Good morning. Si Dr. Grace Tan, no, Medical Officer 4 sa City Health Office. I-check on pa nila. Amo lang gusto ya kay hindi na naton paghulaton. Karon ko may cholera outbreak dis Bacolod anon tara karon, no? Kabalo ka hindi na siya madali-dali mo kun pabayaan tabla kun baliwalaon talimbawa ini nga mag cases kag base maglala karon sino abi mag-suffer sina sa mga water refilling station kung sa inyo giman may mga kausa dira nga naglain ng chance ng tawo kay as alleged or reported nga mo na gani nagduso kay Councilor M ang nga nagpasar sang resolution and it was approved by the SP. Di ka na-expect nga inspection nun. Gid kabalo ka, gina-intake tubig niya mo. No? Tubig niya. Di ko nali inumon mo na karon ka maglain dyan mo. Mano ka karon. Kundi kalamay mo.
basi ang gasto mo sa ospital, di amak kung dali kung maglala ang sitwasyon mo bla, na kung di ka budlay, ang ospital nila ang istorya mo, kapin mo kung private katuan mo, o damo ka na niya sa obligasyon nga, responsibilidad nga balay randa. Hotline. Kabudlay nga daan mangita kwarta subong, pero damo man niya mga tao nga papos lang opisyon nila, no? Papos lang opisyon nila, patakuhay lang, pang-hold up yung opisyon ng iban. Hotline. By the way, kung cases ng dengue sa Bacolod, as of September 3 nga records ng CHO, mansilingan, gyapon na nagatapo with 94 cases. Ikaduha na ang Takuling, 57. JM, hindi ka magala ka-expose ha? 57 na kamutuho, inang lagaw-lagaw mo ng gabi na bla. Kagat-kagat, di kalamok ha. Ang Estefania may 54, Tangob 49, Villamonte 47, Singkang 43, Alihis 43, Sumag 38, Kabog 37, number 9, ang number 10 Mandalagan 35. The rest sina double digit man, pero hindi kidyan nagko katama. Ikabay pahalong kita tanan. No, at the end of the day, ang pagpanglimpyo, pagpanghawa na mo ning makabuligid agon makalikaw kita sa problema sa lamok. Ang parte sa kulirani ang inspection, kag pag-check sa mga water refilling station, sundon talang ini. Alas 9:15. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Labi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Hotline! Tiyempo tayo ginahunos lang ho kay James Roy Manzanas, Ana Sinuro, Rochelle Polincio Susana, morning lang, Ana Disales, Dilia Liave. Good morning, singa ka monitor lang ko di sa Charito Heights sa Barangay Granada. Ara man si dapat man gid ma-check ang mga refilling station kay pila na kami nakabakal nga may higko ang tubig. That's why wala na ko gabutang sa dispenser kay hindi makita ang higko. Correct na? Correct. Ina siya. Madam Ana Sinuro, si Rofi Libran ga monitor man. Inya Ditson umilig, sir, may aga paano, bike wala man kami ginatawagan sa DSWD, sir, paano kami makadto to, sir, please asap. Sa ano ni siya, ma'am? Parti ni guro sa ginahulat ning Lano, ining educational assistance ni ma'am. Sir Milili Uligo, good morning. Thank you for listening. Ara man ga monitor si Ma'am Star Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo karon nga aga, no? Salamat gid sa inyo da may nga pagmonitor. Alex Montesa, good morning man. Si Jinky Dagia Montelibano Miray, siling please greet lang. Ay morning sa amon ligad sa opisina kasi nakit man amon tiyan. Ay gali sa tubig man. Tiyamay na lang once and for all siguro ma-check na para nga hindi na maglala ini nga problema. Hotline! Why nagigaling kita tiyempo, no? Si Dino Alec ko, pa, Merly Gonzaga, salamat gid sa inyo ha, nga pag-monitor. Ako naman Akson Artay Hupon, kabuilog naton, karon nga aga si Akson Henry Spulgar, kag Akson JM 3 points by Kin. Salamat gid sa inyo pakigbuilog. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.